numbers game ang paghahambalan. Now, diri sa Negros Occidental, ang report nga mayara sang nagrensiman nga kalakip sa 433 ka mga nagdaog. Online sa firing line. Ibalaon ta ni magka-aksyon o paagi sa kay Mr. Cornelio Vicente Umilin, ang PCSO Negros Occidental Admin Officer. Sir Umilin, mayong gabi si Action Marlon diri sa Action Radio Bacolod. Ngayong gabi, Action Marlon. Yes, mayong gabi kag salamat kid sir sa tiyempo ginhatag diri sa Action Radio Bacolod. Ti balanta naman kalabanan nato kalabanan na kabalo naman no nga may ara sang 433 gid ka mga nagdaog sang jackpot prize no nagligad nga 655 grand lotto draw. Now diri sa Negros Occidental may ara man sir sang nagdaog no. I-check ko kung pilagid sir, pilagid ka mga Negrosanon ang nalakip sa nakakuha sa jackpot. Bali sa diri sa Negros, ang aton nga mga nakaupod is tatlo. Mhm. Duha sa Bacolod kag isa sa Pontevedra. Subot silingon ang duha ni diri sila sa outlet nga nahamtang sa Bacolod nagtaya kag isa sa Pontevedra nga outlet man nagtaya. Okay. Ang report nga sa 433 ka mga nagdaog as of kahapon Monday, ang report ka na baton ko is mga kapin 50 na ang nakaklaim sa nga ida sa nga premyo. Now diri sa Negros Occidental, sir, ining tatlo ni nakakuha naman na sila sa premyo nila. Bali ang aton nga mga jackpot prizes dito lang gina naton ma-claim sa PCSO main. Aha. Bali ang tatlo na dito na sila ma-claim sa sa aton sa Mandaluyong main gid. office. Oo. Okay. But mag-claim sila dito, bali need pa sila nga mag-coordinate dira sa office niyo kung pwede sila makadirekta dito. Pwede na sila kadiretso dito sa sa opisina sa Manila. Pero kung gusto nila nga makasigurado, pwede na nato ni i-validate ang ilang ticket. Kung tuod gid nga nakadaog gid nga winning ticket siya. Bali amo gina sir ang pagsulundan no kung makakuha ka sang jackpot prize nga mga sobra 500,000 pesos digto gid ka makuha sa central office. Dito kita makuha sa central office. So 236 million nga jackpot prize, 433 ang nagdaog. Pila ang pagtunga-tunga sina sa ila sir? Pila gini makuha nila? Sa 236 million ang ila ng sa 433 545,000 na siyang kada isa sa ila. Okay. Pero kuhaan pa na siya sa 20% na tax. So, ang makuha sang kada isa is 436,000. Minus na nasang 20% nga tax. So nako man 436,000, no? Anyway, But anong information niyo nakakadto na gid maning tatlo dito sa Manila? Wala pa kami information nga kung nakakuha na sila sa sa Manila. Wala pa kami information. Pero may isa nga apit sa office kag pabalo siya nga isamin sa kumusta nagdaog sa tatlo. Kag inang isa na taga diin na sa sir taga Bacolod o kon Pontevedra. Inang nagpedra sa inyo. Why na namon din ko ang iyang data kay wala yaman ginahatag sa amon ang ticket na para i-validate. Yes, sir, ano to kung makahatag ka ni sang reaction ay kay ti damo gyud sa nag-question sa ding resulta ni ang Senado plano magpatigayon sang investigation sa nila binigid nagadoso diri sa mga minority senators. Ano to nanong reaction sa PCSO diri sa Negros Occidental, Sir Umilin? Bali ini siya kung gusto nila mag-investigar, open na always ang PCSO for any nga mga clarifications. Kay ti ang inisyang nga pagdaog kabalo man ang aton nga hampang is game of chance. Yes. Oo, basta game of chance, madamo sang tulis possibilities nga matabo dira sa aton nga hampang. Kag ini ang ini nga possibility
pwede gid kay tungod nga kulang taon naton ang iyang combination Magic 9. No? Ang ginatawag nila nga ano siya multiples of 9. Yes, oo. Oo, amo na siya nga pagbuwa niya sini, sigurado nga damo gid taya sa amuna nga numero. Bangod sa ginatawag Magic 9. So, ang kalabanan sina siguro ginasagod gid nila ina nga combination, no? Pwede nga ginasagod nilang ina nga combination kay kulang taon mo hindi mo man pwede matayan sa iban nga sa 642 hindi mo rin siya pwede tayan kay may 54 eh. Correct. Hindi mo siya pwede tayan sa 645 kay may 54. Dili siya maigo sa 655. Yes. By the way, sir, kantuan ko diri sa Negros Occidental ka Bacolod, mga pila gani ang kabugusan nga outlets sa PCSO Lotto dire. Subong sa Negros Occidental ang aton nga outlets sa na ta sa 100. Okay. 100 outlets. Lakip na ng Bacolod City. Ang pinakadako na percentage ng aton outlet is Bacolod City. Kag dere ang pinakadamo outlets sa Bacolod. Lapit-lapit para sa 97 subo 96 ang operating. Pero may mga bago kitang pag-abrihan pa. Yes, ang estimate ninyo, sir, mga pila ang average man nga matipon nga taya sang PCSO diri sa Negros Occidental lakip sa Bacolod kun kada bulan abi. Aliyang aton nga sa daily sales ni nga amon nga ginalang tao ara ta subong nagatapak sa 500,000 a day. Ay 500,000 kada adlaw. Adi. Sige. Sir, ko ang mensahe sa mga labi na sa mga naga-question sa sining result sang 655 Grand Lotto nagligad nga Sabado. Anong mensahe mo sa ila? Tingato na dahil mahambal ang Lotto always sa game of chance. Tanan na siya nga amo to hinambal ko, ang tanan nga possibility pwede matabo. Kag ang tanan nga nagataya ang ilang nga tsansa sa pagdaog palarihas na. Larihas na siya. Ang aton na ang pinalain na sa tanan kay tungod nga ang ilaya nga mga numero nagwa. Kung magwayay mo ni numero, automatic winner ka. Amo na siya nga hindi ta pwede questionon tani ang 433. Kaya ang 433 ni mga tao man ni sila nga nagtaya ni sila. Kag kung din i-question mo na ang 433, do parehas na ginambalan mo nga ining mga tao, ay sila karapatan nga magdaog. Oo, amo na siya nga ang tanan nga nagataya, dapat kung magdaog siya, dapat malipay kita sa ilang sa natabo sa ila kay game of chance mo. Ang chance nagkadtog sa ila. Yes. At least na klarohan na sir kag nakabulig ni paintindi sa mga nagalibog sa gihapon ang ilas ni Pamensaron, no? Bagod masaling para sa ila questionably iyang resulta. At least naklarohan sila. Sir Umilin, salamat gina sa information sir ginhatag diri sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat man sa iningat time ginhatag niyo sa amon para mag-clarify sa mga pagbaduwa sa iban. Yes, salamat gid Sir Umilin. Thank you kag mayong gabi. Thank you gid. Action Firing Line. Mr. Cornelio Vicente Umilin.